Nagapati si House Prosecutor Bicol Saro, Representative Terry Ridon, nga mangin mabugat nga ebidensya si Mary Grace Piatos sa issue sang confidential funds ni Vice President Sara Duterte. Isa si Mary Grace Piatos sa ginlista sang prosecution nga testigo sang prosecution team sa impeachment batok sa Vice President. Suno kay Ridon, importante nga mga pangalan bangod amoy niyang sentro sang kontrobersiya sa paggamit sang confidential funds. Pahayag pa sang kongresista ang issue kung nag-exister bala o kung wala si Mary Grace Piatos ang mahimo nga mangin smoking gun kung husto o kung sala ang paggamit sang pondo. Una nga nabulgar sa tong 2024 ang amo nga pangalan kadungan sang hearing sang House Good Government and Public Accountability sang ginausisa ang mga resibo ni Sara kung paano niya gingasto ang confidential funds sa idalom sang Office of the Vice President kag sang Department of Education o kung DepEd sang siya paanay ang tiglikom. Si Mary Grace Piatos ang isa sa ginlista ni Sara nga nagbaton sang confidential funds. Apang nabulgar, paagi sa Philippine Statistics Authority kung PSA nga wala sang birth certificate, wala sang death record o kung anuman nga identification record ang amo nga tawo nga may pangalan nga Mary Grace Piatos. Dito, kag nag-umpisa nga nabukaran ang mga pangalan nga lunsay kontrobersyal, kag ginapatihan nga wala man naga-exister bangod wala sang record sa PSA. Ginpamangkot naman si Ridon kung paano nila ipresentar ang witness pananglitan nga wala gid man ini naga-exister kung non-existent. Apang Zeno Caridon, bantayan na lang ina o galing. Well, mahalaga po yung Mary Grace Piatos kasi nasa sentro siya eh. Nung pong kontrobersiya, nung pong paggamit ng confidential funds, no? Yung existence or non-existence po ni Mary Grace Piatos, yung pong smoking gun, kung talaga nga bang tama o mali, yung pong paggamit ng confidential funds. And going back to the COA report, marami po doon ay obviously hindi ho tamang paggamit ng confidential funds. Kaya nga, in each and every year na meron pong confidential funds ang pangalawang Pangulo, may mga pinapasoli ng mga pera sa kabanto ng bayan. Nagsabat naman ang defense team ni Vice President Sara Duterte nga prerogative na sang prosecution kung daloon nila o kung ipresentar si Mary Grace Piatos. Suno kay Attorney Michael Powa nga isa sa mga abogado sa Vice Presidente, handa sila nga mag-cross-examine kung anuman ang mga statement sang dalon nga testigo sang prosecution. Sa amin naman po, yan naman prerogatiba ng prosecution kung sino yung mga witnesses nila. So definitely if they're presented, we will be ready to cross-examine them. Si Attorney Michael Powa, isa sa mga abogado ni Vice President Sara Duterte.